Call pagkatapos lamang sa Mighty. Welcome mga kaksyon sa aton ring Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Good morning sa aton nga mga Facebook fans, mga followers naton sa Facebook, no? Sa kay Wensky Lim Morales. Dahil kumusta ka mo dira? Good morning sa inyo. Miss Heaven mayong agaman. Sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Good morning, no? Kag sa ako baka batch 81 bala sa Ramon Torres National High School. Good morning dira sa inyo. Good morning, of course. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, Heaven. Sir Philip Alunsagay. Hello, sir. Good morning. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, hindi lang kita mabatian sa radyo kundi makita man sa Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Emmy Esmeralda Dulido. Good morning, Action Boy, Action Eden. Greet niya lang kuno taga Energy Fans Club members and officials. Bongga. Correct. God bless. Watching from Hong Kong. Kong. Corazon Mangana, good morning man. Alex Fuentes, mayong aga. Cory Vidahara ng suki naton. Good morning mga suki. Ay, ikaw sa wow ka sexy kuno kay Action Wala ko Eden. lang ganing supon ko. Si M sa Aboso, ano? Hi, Ems Aboso. Good morning. Kay amigo na to nila Ronnie Vega, maayong aga de sa imo, pare kag regards nda kay Councilor Cindy Rojas kag kay Bobby Rojas. Yes, good morning. Kim Ignacio, may aga. Kuno watching from Victoria City. Rami June Fernandez Gabayaron, good morning man. Perla Racas, good morning man. Kuno Action Boy, nasundan mo dira? Saka ka na guro sa dalom ka na guro ay. Oh, nakabasa na ko lin sa babaw gina. Si Tata Kahilo na greet mo. Ay, wala na di. Wala pa. Masaka ka balik ka bala. Tata Kahilo. Siya lang wala ko nabasa. Halin sa home site, no? Good morning. Kim Ignacio, amo na ka ginana nagsugod? Yes. Hindi, sige. Dira ka na kay Michael. Okay. Michael Joseph Hilado. Good morning Connection Boy kag Mami Eden. Wow. Sana all mommy. Nga monitor lang sa handumanan. Na mangkot nagko-lockdown mo ta Japon every Sunday. Every Sunday. Ang market, no? Every Sunday. Ang market lang. Okay. Pero kaya open naman niya ang tao, Action Boy. Wala na gana HQ. Okay. Shimayama Sonia watching. Okay, sige. Good morning man. Melissa Ambo. Ikaw, anay, kay may umabra ko, anay. Rosalina Arellano Espadero, good morning. Watching from Murcia. Hambali Dennis, hambalya. Super pretty, gid ako no ya. Puwera buyag. Wow. Good day man sa Energy Fans Club. Bugtaw na kamuda. Alam nyo, gid. Kag may sugpon siya nga go hip. Kay hit na siya. Oo. Nagligan na baldagi na siya. Oo. Bala, nakaroon Action Boy, no? Kay game, ano gani? Game 2 later, yes. Romeo Baroba Jr., good morning man. Ray Adlaon Hensola, good morning. Watching live Tamyaw lang, Family Hensola sa Barangay Delicioso, Ilog. Melissa Ambo, good morning. Good morning watching from Japan man. Hindi ko mabasa yung ngalan, hindi ko kabalo magbasa Japanese. Family Murata kuno sa Pontevedra, salamat gid. Ma Cheryl Buldela, good morning watching from Takuling. Melay Hardeniano Pertacorta, good morning. Watching from Pulong Yantok, Angat, Bulacan. Mila Luna Patino, hello, good morning. Watching live from Central Lopez, Sagay City. Isang bala ka lang. Ay, bongga. Isang bala ka lang. Isang bala ka lang. Nandupo lang. No, kay Boyax kuno Perez ang tapi. Galinog ang radyo sa Aksyon radyo sa tapi. Sa Kabankalan. Perfect. Thank you so much. Sige. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. May kabla kay kadasig magkuano. Magsaka, ano? Kaya kada mo nagatanaw. J. Arnes Denisa, Marlene Abatayo, Rante Banaag, Maing Aga, Action Boy, Kagwapa Eden, watching from Roa City. Tamyaw ko lang family Banaag. Kag sa upod ko kay Glenn kag RJ.
Ma Earl, of course, no? Good morning. Si M. Slobaton, gatanaw, kakilala mo na sa Aksyon Boy. Si Jo Marie, ito ang una. Jo Marie. Ang taas, ito lang beautiful, di ba lahawang? Okay. Good morning. Good morning. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginpaisol sa Oktubre 10 ang surveillance testing para sa mga vendors sa 3 ka merkado sa siyudad sa Bacolod nga una gintalana kung tani karon nga adlaw Oktubre 3 Sabado. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang nga ang grupo sa mga eksperto sa DOH Region 7 hindi makadayon karon nga weekend tungod sa urgent appointment. Sa piyak sa pagpaisol, ginklaro ni Ang nga magapadayon ang information drive kag education campaign sang syudad. Ang aton nga mga taga Department of Health Region 7 nga mabulig sa aton sa surveillance testing cannot make it this weekend kaya may ara kuno sila urgent mga appointments or engagements sa Cebu. So hindi sila makaabot. So ginpakamayo na lang naton nga i-reschedule for next week kay ang mga iban nga logistics dala Manila. So kagati we would like to conduct it on a weekend para daw wala masyado perwisyo para sa tanan. Yes. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator M. Ang. Ginkumpirmar naman ni Jonah Abaw, supervisor sang Libertad Public Market, nga magapatiyan sang noise barrage ang pila ka grupo sang vendors, lasay tubtubla 7 subong nga aga. Tuyo sang noise barrage, agad ipalabot ang ila opinyon nga nagapamatok sa ipatuman sa syudad nga swab testing sa mga market vendor sa 3 ka merkado sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Abaw nga makigbahin sa noise barrage ang mga transient vendor. Samtang nangabay lamang si Abaw sa mga mag-intra sa noise barrage nga magkalma kag nagalaom nga hindi ini pag-intrahan sa pagpanglabugay. Kada sabay nga hindi lang pagkakyan sa ibang nga grupo, ibang nga mga oposisyon, kaya bati bala sir nga intrahan, ibang nga mga cause-oriented dira. So nga ako na ginapangabay nga at least makalma kita kay ang aton nga siyudad sa Bacolod gadihon gid sa pinakamahapos nga polisiya para sinila binigyan nga ang aton alkalde sa siyudad sa Bacolod nga palangga gid sa vendor sa lutong una balaan mo man na. Ang supervisor sa Libertad Public Market, Jonah Abaw. Wala sa nakitaan nga problema si Attorney Cesar Viloria angot sa himuon nga noise barrage sa mga vendors nga nagpamatok sa swab testing sa 3 ka merkado sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Viloria nga diretso sa mga vendors nga ipabutya nga ilang opinyon tungod kinamatarong inis ang kada tao. Ang importante lamang hindi makahalit sa propiedad sa gobyerno subong man sa publiko. Sa piyak kabahin, ginpahayag ni Viloria nga mahimo mabutang sa alang-alang nga sitwasyon ang mga opisyal sa syudad kung himuon nga mandatory ang swab test sa mga manugbaligya sa merkado, magluwas na lamang kung wala na sang alternatibo nga tikang. Ginklaro naman ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. nga wala siya nagapamatok sa plano sa syudad nga magpatiyan sang swab testing sa mga vendors ng 3 ka mga dalagkong merkado sa Bacolod apang kumporme kung ini ang himuon nga mandatory. Sunog kay Gamboa, wala sang basihan nga ordinansa o kung kasuguan ang syudad nga nagapatuman sang amo nga regulasyon. Dugang pa ni Gamboa, isa man kapag lapak sa tawhanon nga kinamataron sang mga vendors kung ini sila ang hindi na pagtugutan sang syudad nga magkapadayon sang ila operasyon sa mga merkado ilabi na sa tion nga ini sila hindi magkooperar sa amo nga programa. Dismayado man ini sa kakulangan sang syudad nga ipatuman ang nagakaigo nga measures angot sa nagapadayon nga pag-away sang pandemya nga COVID-19. Nag-abot sa syudad sa Bacolod ang 3 ka medical teams sang Armadong Kusog sa Pilipinas sagud magbulig sa away sang gobyerno kontra COVID-19. Sa press release ang 303rd Infantry Brigade, ginsaad nga ang dugang nga medical teams ang mag-augment sa frontline medical workers sa syudad sumugod kahapon nga adlaw Oktubre 2. Ang duha ka teams ang i-augment sa Riverside Hospital, samtang isa naman ay pahamtan sa Queen of Mercy Hospital.
Ang nag-abot ni medical team ang ginapamunuan ni Army Captain Roel Rabara. Sila ang magabulo sa unang duha ka mga medical teams ng AFP nga nagtapos na ang serbisyo sa naligad nga bulan sa Setyembre. Nagpalambot naman sa pagpasalamat si 303rd Deputy Brigade Commander Colonel Michael Samson sa Central Command sang AFP sa bulig ag suporta nga ginapalambot sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa katapusan nga balita lokal, nagpakigangot ng Office of the Provincial Agriculturist sa National Food Authority kag kontrata nga sila magabakal sang humay sa mga mangunguma sa balor nga 19 pesos ang kada kilo. Sunod kay Provincial Agriculturist Attorney Japet Masculino, bangod sa padan nga rice importation kag harvest season, rason nga mas nagnubo ang presyo sang baklanay sang humay nga nagabalor lang sa 12 tubtub 15 pesos ang kada kilo. Palayag ni Masculino, nagpangabay lang ang NFA sa gobyerno probensyal sang magamit nila nga salakyan para sa pagbakal sa mga humay sa mga mangunguma. Plano man sang gobyerno probensyal nga panugutan ng mga mangunguma nga maggamit sang rice processing center sa syudad sang Bago agud ma-comply ang 14% moisture content requirements sang NFA. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kasa ito naman. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Good morning sa kay Pau Oremoj Humero ne muna.
Ha? Diin? Jomar Power Jan Butch. Becerra, maing agaman. Jennifer Aguirre Dormitorio. Greet ko lang kuno taga Barangay Sag-ang kay Tatay kag Nanay Rosa Aguirre, taga Barangay Sag-ang La Castellana. Good morning. Arlene Hinesera Rodero, maing agaman. Lenny Gaspar watching from Qatar. Ari na si Vanessa Mayo. Yes, Van, good morning, sa imo. Saka kay Dr. Dira, good morning. Dr. Mayo. Kay Kelly Jelly, happy weekend sa inyo. Great ko lang happy listening sa tanan ni taga DSB. Kay Mr. B-Boy Villasor sa CMO Sectoral Bacolod. Always good ga monitor sa USA. Ining si Kelly Jelly. Cesar Kian Abong Sironda, watching from Barangay Mulukabok. Gina-greet naman, good morning si Cesar Azar Kian kay Zariza Mikaela, no? Randy Artiaga Santisas from Manila. Ivy Lucasan, good morning man sa imo kag happy weekend, no? Donlin, good morning man. Good morning na Nation Boya sa atong mga ka-Energy Fans Club. Kag of course, sa aton nga OTTG Aksyon Boy kay balik biyahe na sila. Tinigapamati sila sa radyo samtang nagabiyahe dira. Good morning and keep safe sa aton tanan. Kay Captain Junji Liba dira sa Candoneser, good morning. Kag kay Major Albert C dira sa Sagay City. Pero may ginagatan. Of course, Major Romeo Vargas gali dumalipatan ko pa isa ko ka Maninoy. Kag kay kumpleto ko na lang Kag kay Captain Joseph Catonina. Hello, good morning sa akon nga mga Maninoy. Of course, malipatan ko pala si Maninoy Jancho. Good morning, Maninoy. Hindi ka problema, malipatan mo kay remind naman kagyapon. Perfect. Ambal ni Mark Atanzalindo Zamora watching from South Korea, Busan. Wow, bongga. Busan? Doon Train dira- from Busan? Train to Train- Busan, dira na da na. Sige. Reza Makana, good morning man. Sa kay Roberto Caraballo, pinakahapos tanik okay ang swab test. Paanong pamilya kung mag-positive, suportahan sang... Ay? Later, kay Action Art, kay discuss na ni Ay, suportahan ko na sa pamilya ang nabilin. Oo. Kaya kung nag-swab ka kag mag-positive ka, dapat quarantine ka gid eh. Oo. Kaya karon mang laton ka da karon problema mo lang di bla paano kung mag-positive? Okay. Reza Macana, good morning. Laika Torrenueva Arguelas. Greet niya lang si Suzette Arguelas from Binalbagan. Good morning. Si Riza Alvarez, nag-greet mo na, no? Oh. Watching from Minnesota ni Sagali. Oo. Tupad balay sila guro ni Ma'am Mayo. Kasi, kung di sila tupad balay ba, sa piyak siya ng bangga. Sa piyak ka block. Block na ya kaya po Block sa atong Minnesota. inaya. Bala. Piara ko sa piyak ng bangga. Sa ato na yung piyak ka banggay. Reza Macana from Saudi Arabia. Sally De Sousa. Helen Huasna, good morning man dira sa imo. Sige, kaga sa kay Jen Buerom, maing aga dira kay pare ko Glenn Santa Ana dira sa siyudad Sambago. Good morning man dira sa imo. Sa kay anong natabo ni sang kwanta daw na dula? Ga stock up ha. Duga tigtiyog. Nadula Damo ka na na gid. nga pamangkot. Nadula na gid gani, oh. Ay, true. Natabo sa kwan. Facebook Live natin. Nadula. Wala man kuno. Di sa mo niya nadula. Diri sa amon yan nadula. Be, kwanta be. Hindi siya available at the moment. I-pray over, be. Nag-appear di sa ako, no? Si Sir Binong, si Tenta, kag Bravo Shira Delta is watching. Thank you so much. Si Binong Pero pulis nadula. na. Pulis na. Gani ko no, bali ni Action Eric. Kasi gilang titiyo sa ako. Ara na dasi mo na, balik Ay, na. may ako nung dula. Ang tabo ni. Natabo man. Tiyog-tiyog. Why ka nagkatiyog eh? Oo, na-stack up ka na lang. Doon ka beautiful, dasi mo. Dali lang gid bala. Kay ikuha ko ni bala. Miskan sa ako, man nga cellphone, doon nag-untouch siya. Doon hindi amuhaw. Why na gid siya na?
Sige lang ah. Sige na lang lang ko ni Blani. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabuli. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Magapatigayon sa mass registration para sa National ID System ang Philippine Statistics Authority umpisa sa Oktubre 12. Ini matapos ginpaisol karon nga bulan ang mass registration tungod sa COVID-19 pandemic. Suno kay PSA Assistant Secretary Rosalinda Bautista, prioridad nga maparehistro ang 5 milyones ka mga low-income households halin sa listahan sang Social Welfare and Development. Ang step 1 sa registration, magkadto sa ginpili nga pre-registrants para makuha ang ilang impormasyon kag petsa sa ilang pagkadto sa registration center. Ang masunod ang pre-registrants magkadto sa registration centers sa Nobyembre 25 para makuha ang ilang biometrics. Ginpasiguro ni Bautista nga libre ang registration kag ID nga iga-issue. Duha naman ka Senate leaders sa nagapamalabag sa ginaduso nga pagbaligya sang propiedad sang Pilipinas sa Japan. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, tama ka impraktikal ang pagbaligya sang propiedad, ilabi pa ang simbolo ini sang diplomatic ties sang Pilipinas kag Japan. Duga pa ni Soto mayara pa man sang iban nga propiedad nga pwede ibaligya sang gobyerno. Ang Pilipinas may 4 ka propiedad sa Japan bilang parte sang reparations agreement nga ginpermahan sang duha ka pungsod sadtong 1956. Ana sambit nga propiedad na hamtang sa Roppongi kag Nampieda sa Tokyo subong man sa Noniwacho kag Obanoyama sa Kobe. Si Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Coco Pimentel III ang isa pa sa wala nagapabor nga ibaligya ang propiedad. Plano naman sang Department of National Defense nga magbakal sang helicopter sa South Korea. Suno kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, ang proyekto nga pagbakal sang UH-1H kag MD-500 helicopter sa South Korea ang yara pa lamang sa ginatawag nga exploratory stage. Dugang pa ni Lorenzana nga ang timeline kag quantity sang air assets nga kinahanglan ang i-finalize pa lamang. Samtang plano naman sang DND nga magpatigayon sang joint visual inspection sa fourth quarter sang 2020. Gipasiguro sang tiglikom nga ang JVI magasunod sa istrikto nga biosafety protocols kasunod ginagapadayon ang COVID-19 pandemic. Nagwa ang plano ni Lorenzana paagi sa congratulatory letter sa bago gina-appoint nga Republic of Korea Minister of National Defense nga si Soo Wook. Nagpagawa naman sa circular ang Department of Trade and Industry nga nagapasaka sa operational capacities ang pila ka establishmento komersyal tubtob 100% sa idalom sa General Community Quarantine. Sa Memorandum Circular No. 20-52 Series of 2020, ginpahayag sa DTI nga base sa ila ginhimo nga regular monitoring activities pagi sa ila Fair Trade Enforcement Bureau kag regional and provincial offices, ang business establishment sa connectivity sa idalom sa categories 2 kag 3 sa GCQ nga wala pa 100% nga operational ang nangin compliance sa minimum health and safety protocols. Tungod sini, ang DTI nagtugot na sa mga negosyong yara sa idalom sa category 2 kag 3 nga maka-operate sang 100% apang ginpanugutan sa gihapon ng work from home arrangements. Naka-record naman sang 2,611 kabagong kaso sa COVID-19 ang Pilipinas ang nagdala sa kabilugan nga 316,678. Nanguna sa mga probinsya nga may maramo nga kaso among NCR nga may 1,084, Cavite nga may 202, Iloilo nga may 182, Bulacan nga may 163 kag Rizal nga may 132. Ginanunsyo man sa DOH ang 416 kabagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 254,617. Samtang nadugangan sang 56 ang COVID-19 death nga nagdala na sa kabilugan nga 5,616. Sa iban pa nga balita nasyonal, hindi pa makabisita si Presidente Rodrigo Duterte sa isla sang Boracay bangod masako ini sa iyang trabaho.
Inahipahay ni Presidential Spokesman Harry Roque kadungan sa pagbukas atong Huwebes ang Boracay para sa mga turista halin sa guwasang Western Visayas bilang kabahin sang plano sang gobyerno nga liwat mabuhi ang industriya sang turismo nga dako nga kaperdehan bangod sa COVID-19 pandemic. Wala na sang may na-record nga kaso sang COVID-19 sa Boracay kag klaro ni Roque nga wala sinigi na pangunahan ang posibilidad nga pagbisita sang presidente. Gin-appoint naman ni Presidente Rodrigo Duterte si Anay Malolos City, Bulacan Mayor Christian Natividad bilang chairman sang Optical Media Board. Si Natividad magaserbi bilang OMB chairperson sa sunod sa 3 katuig. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, si Natividad ang nagpanumpa sa kay Energy Secretary Alfonso Cuse sa atong adlaw sang Huwebes. Si Natividad ang nagpapili bilang governor sa Bulacan sa atong 2019 midterm elections sa idalom sang political party ni Duterte nga PDP Laban, apang napierde sa anay vice governor nga si Daniel Fernando. Sa katapusan nga balita national, ginbulgar naman ni National Library Director Cesar Gilbert Adriano nga 5% lamang sa koleksyon sa National Library sa Pilipinas ang online. Ginhimo ni Adriano ang sabat sa ipamangkot ni Senator Sonny Angara kadungan sang budget deliberations. Sunod kay Adriano, ang Budget Department nagpasa sa Kongreso sa ginaduso nga pondo nga mas sobra 158 milyones pesos para sa National Library sa 2021, ang mas manubo sa nagligan nga pondo nga yara lang sa mas sobra 212 milyones pesos. Una diri, 50 milyon sa 2020 budget sa National Library ang ginrealign sa COVID-19 response ng gobyerno sa idalom naman sang Bayanihan to Heal as One Act. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Inyo ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,